Mga kapuso, inurnment o kunlubong sang mag-asawa nga manunudlo kag ila 7 ka tuig nga bata nga napatay sa sunog sa molo nangin emosyonal para sa mga himata kag kakilala sa mga ini. Si Julius Bilacaol nakatuto. Napunan sang emosyon ang inurnment o kunlubong sa mga manunudlo nga Sanday Julius kag Llewellyn Reyes. Subong man sang ila 7 ka tuig nga bata nga si Amber Marie subong nga hapon. Ang tatlo ang nagkalamatay matapos matrap sa nasunog nilang balay sa Barangay Infante Molo sa Marso 8. Kabahin sa mga nagpakigunong sa pamilya ang mga kakilala kagaupdanan sa trabaho sa mag-asawa. Nagapasalamat naman ang kapid ni Llewellyn nga si Luella, bangod sa simpatiya nga ilan nabaton para sa nagtaliwan nga mga himata. Ang pamilya ni Luella ang nagapuyo man sa balay nga nagaserbe nga duplex, apang nakaluwas ini kagang iya pamilya. Natouch ako nga kadamo-damo, gali isang kapalangga sa ila. Kay they are a very good person, gid sila mo. Sa bihag sang kasakit nga ilan na eksperyensyahan, nanginsandigan kuno sang ila pamilya ang pagtuo sa Ginoo para magpabilin nga mabakod. Wala gali sang may mabulos nga bisan ano nga material nga bagay kundi ang pagsalig mo gid sa iya. Wala ka na sang dalon pa kundi ang imo nga na obra nga good deeds sa aton si katawo. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1. Western Visayas.